Anay boy sa balay sa Banwa sang Oton, Iloilo, natuhog sa grills. Sang pader matapos ginaligar nagtuyo, mga wat, kag malagyo. Pag-rescue sa ginapasuni kawatan nakuhaan sang video. Si Zen Kilantang nakatutok. Makitaan sa video ang nagabaliskad nga lawas sang lalaki samtang nagauyat sa grills agod hindi mahulog. Ini matapos nga natuhog ang batiis sini sa Angle Bar sa pader sang isa ka balay sa Barangay Poblacion South Oton, Iloilo. Ginkilalang lalaki kay Jenard Magallanes nga anay caretaker sa nasambit nga balay. Masobra 30 minutos naman ang ginhulat ni Magallanes antes siya nakuha sa mga responder kag mga barangay tanod. Gilay naman ini nga gindala sa ospital nga nagaungot pa ang sansalon sa iya batiis. Pag-abot namon dire, pag-inform sa amon sang amon is kay chairman nga nasiling siya nga siling niya nung liyo koresponde sa Bagroy kay may makawat. So pag-abot namon dire, ginto flashlightan ko. May nakita ko nga isa nga bata nagatindog galing hindi ko lang ma-identify kung sino ngalan niya. Suno kay alias Bingo nga hinablos sang tag-iya sang balay, napuhag sila sa makabati nga nagapangayo si Magallanes sang bulig. Ginkakibot naman nila nga yara si Magallanes sa sulod sang ila compound sa 10 oras sang gabi. Ilabi na ang madugay na ini nga naghalin. Pila kasi kung may nagasinggit, nga pangayo bulig. So pagkuan ko gataas ang tingog, nanaog na ko kagin check. Dito na kuan nakita ko siya nga sabit na sa fence namon. Antes pa sang insidente, may nabatian na ang tagbalay nga may nagsulod sa ila kusina. Nagapati sila nga posible kinulbaan si Magallanes nga madakpan matapos nga nagkalahulog ang bato sa CR nga nagtugas ang gahod. Rason nga nagpalagyo. Malumpat kung tani ini sa pader apang natuhog ang iya batiis. Hindi naman nila maestablisar kung may tuyo si Magallanes nga mangawat sa sulod sang balay. Wala naman sang pagkabutang ang mga tagbalay nga nakuha sa iya. Tikang sa kung makakonclude tana nga may malaing siya nga purpose ang iya side wala kay may nakita gid siya kuno nga makawat. Ang conclude tana sa aton may malain siya nga ano. Sa subong, padayon nga ginabulong sa ospital si Magallanes samtang ginatun-an na sang tagbalay ang posible nga pagpasaka sang kaso batok sa iya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.